Ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasig City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggo, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madrete cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplanta na! Ganito ako. Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplansya. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to Mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matilong na dugo. DTX 500 para sa healthy gatay. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuos ng diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis DTX 500 nagapalang dulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag naglumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Kundayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM. Championing the live
of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Las 6:08 sa aga, oras dulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga. Yari na ang mga balita. Huwebes, Hulyo 3, 2025. Mga ka-K5, mabatian kita sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide. Pinaagi sa ating official Facebook page kag YouTube channel, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sang DTX 500. Nagalingin ang ulo mo, mataas ang blood pressure, magtumar na sang DTX 500. Top story of the day. Top story of the day. Magkahagugma nga Gretchen kag negosyante nga atong ang ginadalahik sa kaso sa mga nadula nga bulangero. Pagsulod sa opisina ni City Vice Mayor Baronda sa Legislative Building nangin controversial. Sa San Joaquin, Iloilo, estudyante ginbuno. Sa Sibalem, Antique, ginatos ka mga estudyante nagkalalipong, malabayabas ka baw sa lugar na simhutan. DTX 500 Morning Newscast. Masobra 1 milyon ka pesos nga illegal mining equipments na confiscate sa Misamis Oriental. Balitang National. Mas madalom nga investigation sa mga nadula nga bulangero ginmando ni Presidente Marcos Jr. Balitang National. Kampo ni Anay Presidente Duterte nagalaom nga magapagwa sang desisyon sa ICC ang konang ICC sa ginahingyo nga interim relief. Balita International. Iran nasiplatan nga nagaplastar sang naval mines sa Persian Gulf. Balitang negosyo. Inflation rate sang Hunyo posible nga magadasig sang gamay sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Balitang sports. Filipino-American NBA cager Jordan Clarkson mag-asaylo na sa New York Knicks. Balitang entertainment.
Sunshine Cruise nanginwala nga bulagi na sila sang bilyonaryo nga si Atong Ang. Balita Extra Special. Balitang Extra Special. Mga estudyante nga lalaki sa UK nagasuksok sang palda bangod sa mainit nga panahon. Alas 6:13 na sa aga, malamig ang aga, kadungan sa imong nga pagpamahaw Sir Felix Singson, Sir Kim Hiroso Panes, sa Sitio Tinibawan, Barangay Maasin, Pasig City, Pasig City Vice Mayor Eliezer Chavez, kaya Sir Eric Monterosa Gose, Reiki Armentia, Raquel Gubatanga, Ma'am Lorena Bilhira Joso, Ma'am Idang, kay Ma'am Banhaw, kay Sir Saldi, Ma'am Marisol Casiple, Pastor Bobby Riman, Sir Dan Lapatha Calvo and family, Ma'am Lang Ladublan, kay Ma'am Nene Carmel, Maribel Pareñas, Sir Gino Sumagaysay, Sir Bimbo Ilumba, Ma'am Ningning, mga pena, DTX Coffee Mix. The story of the day. The story of the day. Balitang National. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500 kag Klinika Spore Biotics. Gindalaig sa isa sa mga sospek sa kaso sang nadula nga mga bulangero ang kilalang negosyante sa Pilipinas nga si Charlie Atong Ang bilang ginapahayag utok sa likod sang pagpangkidnap kag pagpatay. Ini matapos kahapon si Julie Dondon Patindongan nga nagpakilala anay bilang si Totoy agud ibuyagyag ang mga akusasyon. So kay Patindongan nga si Atong Ang nagmando nga tudason ang mga bulangero nga ginapahayag nagadaya sa hampang. Ginlamitaman sa nay Eric De La Rosa kag Celso Salazar bilang mga kahimbon lakip na ang pila ka matinawo sang Philippine National Police o PNP. Gitumod man niya ang actress nga si Gretchen Barreto nga ginapahayag permi kaupod ni Atong Ang. Ginhaylo niya ini nga mag-cooperate sa investigation. Las 6:15 na sa aga, oras dulong sang B3 Bayo. Binatrangkaso ka, tomar na B3 Bayo. Balitang lokal. Ang balita ginadulong sang Mighty C kag DTX 500. Nagpagwa sang Memorandum Order Number 11 si Iloilo City Mayor Raisa Treñas Chu nga naga-assign sa mga opisina sang sangliang panglungsod kag sang opisina sa idalom sang City Mayor's Office. Sa memorandum ginpanindugan sa alkalde nga hindi sini mahahayag kay City Vice Mayor Lady Julie Grace Linaugo Baronda ang Unit 12 sa 3rd floor sang Legislative Building angod na tigana na ini sa mga opisina sa idalom sang City Mayor's Office nga madugay na nga wala sang permanente nga opisina. Sa baylo gin-assign niya ang 6th floor para sa Vice Mayor's Office, City Council Secretariat kag SP Supplies. Suno kay Treñas Chu nga ang Unit 12 sa 3rd floor ang nakatigana sa Task Force on Moral Values Formation nga madugay na nga wala sang kaugalingon nga opisina humalin sang ini ang gintukod. Sa kaangot nga balita lokal, nagpagwa sang iya opisyal nga statement tungod sa ginaligar nga pag-overnight sa mga empleyado ni Iloilo City Vice Mayor Baronda sa 3rd floor sang Legislative Building si Iloilo City Mayor Raisa Treñas. Suno sa alkalde, ang opisina nga luyaguntani okupahon sang Vice Alkalde ang una na nga ginokupar sang Task Force on Morals Values Formation kag Task Force Assist nga madugay man nga wala sang kaugalingon nga opisina. Dugang pa, dapat respetuhon ni Vice Mayor Lady Julie Grace Baronda ang memo nahanungod sa ang mga direktiba kagin issue sang anay nga administrasyon ni Mayor Jerry Treñas. Ginatagman sang alkalde nga sa iya pahayag nga ang term nga legislative nga iya ginbase sa Local Government Code of 1991. Ginbatag sini nga ang mayor o kon ang local chief executive lamang ang may gahom nga mag-alukar kag mag-assign sang office space sa mga opisyal kag empleyado sang syudad. Las 6:17 sa aga, oras dulong sang Pre-Bio Coffee. Ang healthy nga kape, mananam.
Nagpagwa sa official nga pahayag si Iloilo City Vice Mayor Lady Julie Grace Linaugo Baronda nga tuhoy sa unang nga pahayag ni Mayor Raisa Chu angon sa pag-occupy sang third floor sang Legislative Building sa kilid sang City Hall. Suno sa Vice Mayor, wala siya nakabaton sang kopya sang memorandum circular nga nagpatag sang Local Government Code of 1991 nga ginbasihan sang alkalde sang termino nga Legislative Building. Nagpangayo man siya sang respeto gikan sa alkalde para sa sangguniang panglungsod bangod nga co-equal branch man ini sang gobyerno. Magluwas ini ginpatag man sang vice alkalde nga hindi matuod ang huring-huring nga nag-overnight ang iya mga empleyado sa building. Sa dugang pa nga balita lokal, yara sa delikado nga kahimtangan o kon mga Ilonggo OFW sa Israel nga yara sa delikado ang kahimtangan na dugangan. Kay K5 intern Donna Tabuga sa report. Nagsaka sa 11 gikan sa 6 ka mga Ilonggo overseas Filipino workers sa Israel ang nagpahayag nga unsafe ang ila kahimtangan. Ini ang base sa pahayag ni Provincial Public Employment Service Office Iloilo Chief Cynthia Dario kasunod sang padayon nga monitoring sang opisina as of July 1, 2025. Suno kay Dario, mayara sang 108 ka OFW sa Israel sa din 11 yara sa unsafe o kon war-affected areas. Tugang paniya, apisal sang nagataas nga numero, wala pa sang may luyag nga magpari-patri. 4 katuig kapag dulong sang kampyon nga balita, 4 katuig kapag hatag sang serbisyo publiko. Ako si Donami Tabuga para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Dulong sa inyo sang. Las 6:10 sa aga, oras dulong sang DTX Beauty Soap. Nagapaandam ang Land Transportation Office Region 6 sa publiko batok sa online na fixer scam na nagagamit sang laragway sang ila empleyado agud matiplang ang mga motorista. Ang laragway ni Ryan Apalacio, lecturer sa LTO 6 Traffic and Safety Unit, ang ginagamit sa Facebook account nga may pangalan nga Colas. Nagtanyag ang scammer sang fixing package nga nagabalor 20,000 pesos tubtob 30,000 pesos nga nagapasalig sang serbisyo kaangay sang theoretical driving course o kon TDC, student permit kag practical driving course. Sang June 30, 2025, may 2 ka tawo nga nagpadulong sa ila opisina nga ginpangita ang empleyado nga yara sa laragway. Inausisa na inikaron sang opisina agud matumod ang nagahimo sang pagpanunto. Sa dugang pangabalita lokal, expansion sang Dumaga Sports sentrohan ni 4th District Board Member Rolly Distura sa iaulihi nga termino. Yari ang report. Tutukan ni 4th District Board Member Landry Distura ang expansion sang Tumanga Sport. Suno kay Distura, luyag niya gid nga balikan ang ginhatag nga pagpalangga kag suporta sa mga taga 4th District sang Iloilo. Dugang pa sang natungdan, una nga luyag niya tutukan amo ang expansion sang Tumanga Sport nga maka-accommodate sang madamo nga cargo handling. Ang diri ginatinguan man sang natungdan nga mahatag ang suporta kag iban pa nga mga proyekto sa 4th District sang Iloilo. The people of the 4th District have placed their trust in me for 3 terms. This final time, I will make it count. I will make it more meaningful. Together with Mayor BJ Beron and the municipal officials of Dumangas, I will strongly support the expansion of the Dumangas Port to accommodate increased logistics and cargo handling activities with the goal of potentially making my beloved town the next component city in the province of Iloilo. Sa karon ginatinguan ni Board Member Rolly Distura nga ibalik sa publiko ang pagpalangga kag suporta nga ginahatag sa iya. 4 ka tuig nga paghatag sang kampyon nga balita. 4 ka tuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Las 6:22 na sa aga sa Pilipinas, oras dulong sang DTX Coffee Mix. Sa mga breakfast sa sining oras, Sir Ray Funa Sembrano, Kim Panes, ipadulon doon ng healthy nga kape, DTX Coffee Mix.
Socorro Drug Store magasarado na matapos ang 78 katuig kapag serbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo. K5 intern Lorin Higonia sa report. K5 yara na sa 78 katuig nga serbisyo publiko. Ilabiligid sa mga Ilonggo ang ginhatag sang Socorro Drug Store nga nahamtang sa East North Eugenia Pasas Street sa syudad sa Iloilo. Apang matapos ang 7 kadekada nga serbisyo, nagadesisyon na ang pamilya nga magsarado na sa publiko. Isa ini ka masubo nga balita apang puno sang istorya, sakripisyo kag dedikasyon. Gintukod ini sa makapuhan sang pamilya nga may handom nga magserbisyo sa komunidad. Gikan sa gamay lang nga tindahan, nahimo ini nga isa ka makilala kag ginasaligan nga butika sa lugar. Apang bisan pa magsarado na ang Socorro Drug, bag-o naman nga ginaplano sang tag-iya amo ang Mama Roots Pharmacy by Socorro Drug sa Pavia. Isa ini kapanumdum sa Ila Iloy nga si Mama Ruth, ang tagapadayon sang butika sang nagligad nga mga dekada. Ginpasalamatan naman sang pamilya ang tanan nga empleyado nga nagupod sa ila sa tunga sang kabudlayan kag kadalagan. Ang ila dedikasyon amo ang nagtuga sa kabakod kag inspirasyon sang Socorro Drug. Ini si K5 intern Maria Lorraine Higonia para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 at K5 News FM. Balitang lokal. Sa San Joaquin, Iloilo, estudyante ginbuno. Ka K5 Aaron Refugio sa Rita. Hilason ng 15 anyos nga isa ka grade 10 studente nga si alias Nonoy matapos ginbuno ni alias Toto 13 anyos, isa man ka grade 7 studente. Bangod sa ginpahayag, pag sinuyay sa sunod mismo sang eskwelahan. Ini ang nagnuntad sa Banwa sa San Joaquin, Iloilo. Pasado alas 7 sa ngaga, Hulyo 2. Sandig sa investigasyon sa kapulisan. Samtang nagapanghinamon sa among atiwan ng biktima, sang ginpalapitan sang 13 anyos upod pa ang isa ka menor de edad nga ginbuno gamit ang darang nga kutsilyo. Nakaangkon sa pilasat siya ng biktima nga gindala sa ospital sa nasabi ka Banwa, apang ginrefer sa syudad sang Iloilo tungod ginoperahan. Nahimaluan nga may pagsinuyay sa magtimbang kabahin. Sa diin, ginsunlog sang 13 anyos sa biktima nga tuman kadako kung ipaanggid sa iya edad. Samtang, ginsabat ini sang grade 10 student nga kagamay sa imo pero isog sa imo. Sumugod sad to, masami nga masakit ang inapagtulukay sa isa kag isa. Sandig kay alias Toto, nakasulod sa iyang bag ang among kutsilyo kag sa among ation naga-assist sa mga nagatabok sa estudyante ang security guard. Ang kabataan lamang nga may doga sinuyaay sang lamang pisara sa sumlog-sumlog sang isa ka bata sa isa man ka bisa biktima bali ang suspect ra mamang naguna sumlog sa aton nga biktima. Kag sa karon mga ka-K5 padayon nga ginabulong sa ospital ang biktima. Kagyara naman sa kustodiya sa Municipal Social Welfare and Development Office o kanang MSWDO ang estudyante nga nakabuno. Balita nagikan sa Banwa sang San Joaquin. Ako naman si K5 Aaron Refugio para sa Kampiyon ng Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 kita, K5 News FM. Ang ining balita ang ginatuto. Las 6:25 sa aga, oras sulong sang Extend Food Supplement for Men. Sa Tigbawan, Iloilo, nakaangkon sang traumatic injuries si Robert Garcia, 45 anyos ang edad, na nasapwan patay malapit sa sapa sa barangay Bugasongan, Tigbawan, Iloilo. Suno kay Police Captain Alfred Mansoy, officer in charge ng Tigbawan Police Station. May hila sa puwak ang biktima, may black eye sa natuong nga mata, may hanog sa ulo kag dughan. Ginahulat pang certification gikan sa medical legal officer sa diin nasaad kung paano sini naangkon ang mga injury nga ginkapangdan sa iya kamatayon. 4 ka mga tawo ang natudlo may kahimuan sang krimen. Na-confiscate ang masobra 800,000 nga balor sang suspected shabu sa drug bypass operation sa barangay Poblacion South Oton, Iloilo, udto sang Hulyo 2. Ang arestado among 3 ka tawo nga lunsay magpamilya. Na-recover ang kabugusan nga 816,000 pesos nga balor sang suspected shabu sa ila nga paghinakop. Nahibaluan nga nasamit nga operasyon ang ginpatigayon sang PNP Drug Enforcement Group Special Operation Unit 6. Alas 6:27 sa aga. Balitang Regional.
Sa balita regional sa Antique, ginatos kami estudyante sa Sibalem, nagkaralipong malabayabas nga baw sa lugar, ginapahayag rason sang pagkalipong. Eileen Taroha sa report. Padayon sa gihapon ang ginahimo nga pagresponde sa diyang mga estudyante matapos nga ang iban kanandang nagabatsyag sa gihapon kang pagparanakit kang daghana kag indi kaginawa matapos nga nakadapeg kang diyang bagay o na kemikal sa palibot kang pisanan National High School mga ka-K5. Nagahiribian na budlayan magginhawa nagaparangluya ang lawas kag nagkaralipang ang pira ka mga estudyante kang Pisanan National High School sa barangay Pisanan, Sibalem, Antique matapos nga nakahakla kang ginapahayag malabayabas nga dapeg ginabanta alas 7:30 kahapon kang Alga, July 2, 2025. Sa inisyal nga impormasyon nga nabuel kang K5 News FM as of 3:15 PM data kang PDRMO nagdangat rin sa 209 na ka mga estudyante ang gindara sa Ramon Masa Senior Memorial District Hospital samtang 33 naman ang gin-forward sa Angel Salazar Memorial General Hospital kag 82 sa may Pisanan triage para matugruan kang nagakaigo nga pagbulong. Sa interview kang K5 News FM San Jose kay Dr. Demar Kahilig, ang District Supervisor kang Sibalem South, ang naginpahayag nga suspendido ra ng klase sa nasambit nga eskwelahan mangina sa Pisanan Central School kag indi anay pag-iresyo matub-tub indi pa matulid ang rason kang insidente. Naangat kadyagin pahayag ni Antique Governor Paulo S. Aviera nga nagakoordinaran man sanda sa region kag sa mga doktor agad maman-an ang ginhalinan kang problema kaimaw man ang Office of the Provincial Agriculturist. Ginabisuhan man ni Governor Javier ang mga kaingid barangay nga indi anay magsagad gwa sa anda panimalaya kag mas mayada nga magsuksok gida kang face mask. Sa piyak nga bahin ginapasarig man ni Congressman A.A. Ligarda sa pamilya ka mga estudyante nga wara sanda ti Biden sa ospital bangad luyag naman nga wara ron ti isipon pa ang anda pamilya kundi ang ikamayada ka mga estudyante. Ginpahayag man kang kongresista nga naghingyo tana sa region kang toxicologist agad maman-ana kung ano ang rason kang pagkalipong kag paglaimnan ka pamatsyag kang sa masobra 300 ka mga estudyante. Sa talada may mga na-discharge rin nga mga pasyente samtang nagapadayon pa ang maid-id nga investigasyon ka mga otoridad sa kung ano ang ginhalinana kang indi pa matumod nga say kang dapeg nga nagpuhag sa mga estudyante kag sa mga pumuluyo. Balita regional halina ridya sa maya probinsya kang Antique kag K5 Eileen Rose sa Montero Magbanwa para sa kampyon nga mga balita. Serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas ang kampyon nga estasyon K5 News FM. Balitang Regional. Sa Aklan, duta nga ginapanaghiyahan sang Ati Tribe sa Boracay ginsulod sang mga armado nga tawo. K5 Leonard Viray sa report. Nakibot ang mga miyembro sang ating community matapos ginsulod sa mga private security guard ang ilang duta sa idalom sang Certificate of Land Ownership Award o CONCLOA sa isla sang Boracay. Sa video nga gin-upload sang ating community, makita ang isa ka security guard nga may bit-bit ng isa ka papel kag ginaimpormahan sila nga magahalin sa nasambit nga lugar. Ginpilit sang mga gwardya nga makasulod sa nasambit nga lugar, apisar may ara nga no trespassing sign kag nagsiling nga may ara na nga nagapanag-iya sang nasambit nga duta. Samtang ginkumpirma man sang Malay PNP nga wala sang may naipakita nga notice to vacate o legal nga dokumento ang nasambit nga mga gwardya. Matapos ang maayos nga dialogo sa tunga sang ating community, barangay officials kag mga pulis naghalin man ang nasambit nga grupo. Ginapasigurado man sang PNP nga protektado ang kinamatarong sang mga ating community sa isla sang Boracay. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sang Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa kampyon nga balita serbisyo publiko ag kalingawan sa Kalibo. K5 News FM. DTX 500. Lasay sa 31 sa aga sa Pilipinas, balor masobra 1 million pesos nga illegal mining equipments na confiscate sa Misamis Oriental. Yari ang report.
Nakumpiska ang 1.1 million pesos na illegal mining equipment at mineral ores sa Misamis Oriental. Nagsagawa ng joint operation ang RSOU-10, RMFB-10 at MGB-10 sa Sitio Kilablab, Barangay Mahayahay, Mantikaw, Misamis Oriental matapos makatanggap ng impormasyon tungkol sa illegal na pagmimina. Kaya't nadiskubre ang 500 sako ng mineral ores, 7 rod ng mill drums at isang 3 metro na connecting rod. Walang nahuling individual sa nasabing operasyon. Nasa RMFB-10 na ang nasabat na items at iti-turn over sa Department of Natural Resources, Region 10. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. 6:33 sa aga, krimen sa Central Luzon nahagan-hagan sang PNP. Roel Tarayaw sa report. Inulat ng mga otoridad na umabot sa halos 8 milyong pisong halaga ng illegal na droga ang nakumpiska, habang nasa 142 na wanted persons ang naaresto sa loob ng 1 linggong mga serye ng operasyon ng pulisya sa iba't ibang lugar sa Central Luzon. Batay sa ulat kay Region 3 Police Director Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr., ang mga nasabing operasyon ng pulisya ay simula June 22 hanggang June 28, 2025. Bilang dito ang mga nakumpiskang mga baril, kung saan 10 sa mga ito ang nakuha sa operasyon, habang 2 ang voluntaryong isinuko sa mga otoridad. 28 naman ang most wanted person na naresto, habang nadagip pa ang 114 na wanted person na pawang sangkot sa mga kaso ng krimen. Habang nasa 118 ang ikinasang anti-illegal drug operations ng pulisya, kung saan umabot sa 185 na drug suspect ang naaresto at nakumpiska ang malaking halaga ng droga sa gitnang Luzon. Umabot naman sa 66 na individual ang naresto dahil sa illegal na sugal. Sa report ng pulisya, ang lahat ng mga naarestong suspect ay dumaan sa legal na proseso habang nasa kustodiya ng mga otoridad, kabilang ang mga ebidensya laban sa mga ito. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the super antioxidant capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Balitang National. Balitang National. Las 6:34 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal. Ang balita ginadulong sang DTX 500. Ginmando na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang paghiwat sang mas madalom nga investigation sa kaso sa manadula nga mga bulangero. Suno kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, luyag sang presidente nga mapasabat ang mga nalamita sa kaso agon matagan man sang hustisya ang pamilya sa mga biktima. Apang ipahayag ni Attorney Castro nga pisar may mga nagwa nga testigo nga pwede makabulig sa kaso, apang kinahanglan sa gihapon ang mga mabugat nga ebidensya agon mapamatudan ini. Suno sa iyang nagasalig man sila sa integridad sang korte sa pungsod kag nagalaom nga masolusyonan ini santo sa kasuguan. Sa dugang pangabalita nasyonal, ginalauman sang kampo ni Presidente Duterte nga magpagwa sang desisyon ng International Criminal Court sa hinyo nilang interim release sa sulod sang 1 ka bulan. Ginpayag sang lead counsel ni Attorney Nicholas Kaufman nga dapat madasig mag-aktong ICC base sa Rome Statute. Plano man sang depensa nga maghinyo sang panugot nga magsumite sang sabat sa argumento sang proteksyon kag pagpamatok sa temporaryo nga kahiluwayan ni Duterte. Las 6:36 sa aga, oras dulong sang DTX Coffee Mix. Hindi dapat mag-dismiss ang impeachment complaint batok kay Vice President Sara Duterte paagi lamang sa majority decision. Suno kay Attorney Domingo Cayosa, anay Integrated Bar of the Philippines President, nga importante nga magpadayon ang kaso kag mapamatian sang senator judges ang rason sa magtimbang nga bahin. Nagapanindugan man ang abogado ang pag-dismiss ang kaso sang Vice Presidente base lamang sa technicality ang magaserbing nga shortcut sa proceedings nga wala man lamang gina-consider ang mga merito sang kaso. Sa katapusan nga balita national, gindoso ni Senator Panfilo Lacson ang hagna nga mag-regulate sa paggamit sa mga menor de edad sa social media
Bangod iyaging pahayag nga ang tuman nga exposure sa social media ang makatugas ng mental health issues sa mga kabataan. Sunod sa Senador Sanding sa pagtuon sa United Nations Children's Fund, vulnerable sa cyberbullying, body image pictures, kag online harassment ang mga Pinoy nga menor de edad bangod sa paggamit sang social media. Dugang pa niya, ginimplement naman sa ibang nga pungsod gangay sa Australia ang mga tikang agad nga mahaganhagan ng paggamit sa internet sang mga kabataan. Alas 6:37 sa aga, subong adlaw Webes. Sa mga taga-Pasig, Dayan, Dueñas, Dingle, San Enrique, San Rafael, Dumaro, Capiz, Kalinog, adto kamo sa Klinika Pasig Branch sa Salvacion Street, Poblasyon Ilawod, Pasig City kay may free consultation. Amo man sa Klinika Kalinog Branch sa Cosmart sa Kalinog, free consultation kada Lunes kag Huwebes. Sa Miag-aw, kada Domingo, free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Miag-aw Branch. Nagalingin ang ulo mo, tumarka na DTX 500. Pakonsulta ka libre sa Klinika Outlets. Alas 6:38 sa aga, oras kinatulong sang DTX 500. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang Mighty C kag Klinika Spore Biotics. Sa Amerika, gin-report sang duwa ka US intelligence ang ginhimo sang militar sa Iran nga nagplastar sang naval mine sa ilang mga barko sa Persian Gulf. Natabo ini matapos ang ginhimo nga pagpambomba sang Israel sa Iran sadtong Hunyo 13 nga nagtugas ang kabalaka sa Washington nga mahimo saraduhon sa Iran ang Strait of Hormuz, isa ka importanteng alagyan sang langis sa bugos nga kalibutan. Ini pa sigurado kung ang naval mine ang aktual nga ginbutang sang dagat o kung ginpangkuha na ini. Samtang suno sa White House, nagapabili nga bukas ang Strait of Hormuz bangod sa madinalagon nga operation sa Amerika batok sa pamahog sa Rion. Sa katapusan nga balita international sa Israel, na intercept sang Israeli Air Forces ang 3 ka missiles nga ginlunsyar sang Houthi rebels sa Yemen kag Gaza sang Martes ang gabi. Naguwang naman ang mga siren kag liwat nga nagpadala sang message alert ang Israeli authority sa mga residente agod nga magpandam ang mga ini sa naghilapit nga missiles kag agod magtago sa bomb shelters ukon mamad. Wala naman sang nalista nga napilasan ukon na halitan sa Israel tugas ang missile attack. Ginako naman sang Houthi nga sila ang yara sa likod sang pagpang-atake kag ginapahayag nga gin-target nila ang airport. Alas 6:39 sa aga, likawi ang sarcoma kag iban pangasay sang cancer. Magpakonsulta ka na sa Klinika Outlets kag magtumar DTX 500. Ang good news, ang mga food supplements sang klinika wala sang overdoses, wala sang side effects, approved sang Food and Drug Administration. Alas 6:40 sa aga, Sir Willie Gonce, Sir Ray Funa Sembrano, Sir Ray Castro sa Pasig City Terminal, Sir Darwin Morales sa Barangay Talungonan, Pasig City, Iloilo, ay Sir Eliseo Biroy Gose, Ma'am Lori Gose, Sir Leo Gose sa Dabong, Haniway, Iloilo, Sir Eric Gose, good morning. Good morning also kay Ma'am Eda Lamera. Good morning kay IC Sarabia, kay Sir John Lee Sarabia, Sir Reno Alinsyaga, Ma'am Teresa, kay Sir Irvin Sarabia. Thank you also kay Ma'am Irene Sarabia, Ma'am Aisha Ahmad, Aldrin Berey, Ben Jok, Papa Ben sa Dueñas, thank you. Kay Ma'am Mirnalyn Espanyo Cofreros, Ma'am Mirnalyn Espanyo Cofreros, Sir Michael Blasi Celis, Papa Teten, Vanilio family sa Sablogon, Pasig City, Iloilo, Sir Warren Candame sa New Lucena, Iloilo, Pastor Rodney Ciudad sa Puntok Lemery, Iloilo, Pastor Adiel Nathan Caspe, Pastor Jami Tiham, good morning sir. Kay Ma'am Denden Dairy Bell Leysa Caspe, kag mga maestro sa Malagit, Lambunaw, Iloilo, Genrod Herogalin sa Purok Kiling, kag Purok Masagana, Daragan, Buena Vista, Guimaras. Kay Ma'am Gina
Luna, Welma, Chiwil, Anilin, kay Ma'am Charis, kay Sir Carl, Jen Rod, kay Sir Jovin, Hero Galin, Ma'am Vilma Pasakyan Agustin, John Glenn Gulmatico, Sir John Glenn Gulmatico, Ma'am Gemma Cristali Sumido, Ma'am Gemma Cristali Sumido, Ma'am Nelia Regala, Belen Flores, Ma'am Belen Flores, Sir Gino Sumagaysay, Ma'am Rose Kabangalimbagi, kay Sir Johnny Gomera, Ma'am Evangeline Vito Gomera, kay Ma'am Jean Rose Gomera, Dira Saharo. Thank you also kay Ma'am Winifreda Sarmiento, Ma'am Selfa Gallego, kay Ma'am Selfa Garvilles, Sir Jesse James Garvilles, Amber Adorio, saya nga tiyangge, nagapamati, kay Ella May Gabion, Tiboy Puda, Sir Stephen Puda, Ronnie Lee Figueroa Molmol, kay Sir Jesmar Figueroa. Salamat sa pagpamati. Ami Luz Monte Albuso Priagula, Reiki Armintia, very good si Sir Reiki, pangapena, DTX Coffee Mix. Noel Tocoyo, Sir Noel Tocoyo, Alan Tocoyo, thank you. Sa Barangay Giso, Kalinog, Iloilo, Sir Ronnie Silva, Sir Ronnie Silva, sang Clean Taxi, Sir Blair Matuliano, Mark Espinosa Failana, and happy Wednesday kay Jacqueline Failana. Jacqueline Failana, nagapangapena, DTX Coffee Mix. Ang mga pakaisa ni Sir Kim Hiroso Panes sa Binalbagan, Negros Occidental, Nicole Kirby Maymay, Kagkale Panes. Thank you also kay Sir Federico Ebrona Coronado Jr., Federico Ebrona Coronado Jr., Benny Hermano, Ayan Aklo Kagampang sa Hagimitan, Pasig City, kay Ma'am Rosita Mahilom sa Barangay Kinagaringan Grande, Pasig City, Papa Ben, Irasol Kiatson Kadigal, Sir Benny Hermano, Sir Janly Sarabia, Geraldine Baldoque. Makadurugid sa inyo. Salamat ha. Salamat nga nauyo naman ninyo ang aton nga programa. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang DTX 500. Nagapati ang Bangko Sentral ng Pilipinas nga hindi maglabot sa 2% ang inflation rate sang balaklon kag serbisyo sa pungsod sadtong June. Base sa pagbanta sang Central Bank, ilalauman nga maghampak sa 1.1 to 1.9% ang inflation rate sa nagdigad nga bulan. Nakaapekto naman diri ang mas mataas ka presyo sang karne, utan, petrolyo kag paghuyang sa balor sang Philippine peso. Sa reference rate, 56 pesos and 24 centavos ang baylo sa isa ka United States dollar, 184 pesos and 51 centavos ang Kuwaiti dinar, 79 pesos and 42 centavos ang Jordanian dinar, 15 pesos and 47 centavos ang Qatari rial, 63 centavos ang Lebanese pound, 39 centavos ang Japanese yen, 77 pesos and 33 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 16 centavos ang Hong Kong dollar, 7 pesos and 13 centavos ang Swiss franc, 41 pesos and 21 centavos ang Canadian dollar, 44 pesos and 19 centavos ang Singaporean dollar, 36 pesos and 99 centavos ang Australian dollar, 149 pesos and 20 centavos ang Bahraini dinar, 14 pesos and 99 centavos ang Saudi Arabian rial, 44 pesos and 2 centavos ang Brunei dollar, 35 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 79 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 31 centavos ang United Arab Emirates dirham, 66 pesos and 38 centavos ang euro, 41 centavos ang South Korean won, 7 pesos and 84 centavos ang Chinese yuan, 46 centavos ang Argentinian peso, 10 pesos and 31 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 89 centavos ang Denmark kroner, 65 centavos ang Indian rupee, 13 pesos and 40 centavos ang Malaysian ringgit, 3 pesos ang Mexican new peso, 34 pesos and 28 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 59 centavos ang Norwegian kroner, 19 centavos ang Pakistani rupee,
3 pesos and 20 centavos ang South African Rand, 5 pesos and 93 centavos ang Swedish Kroner, 43 centavos ang Syrian Pound, 1 peso and 92 centavos ang New Taiwan Dollar, samtang 51 centavos ang Venezuelan Bolivar. 6:47 oras sulong sang Mighty C. Balitang Sports. Sa ato na nga balita sa inampang sa basketball, natala na nga magasaylo sa New York Knicks ang anay NBA Sixth Man of the Year nga si Jordan Clarkson kasunod sang naisugtan nga buyout kaupod ang Utah Jazz. Ginalauman nga magapirma sa kontrata ang anay Gilas Pilipinas guard kaupod ang Knicks sa tion nga kompleto na ang buyout sa Jazz nga nagaserbi niya nga team humalin sang tuig 2019 kasunod sang pag-trade gikan sa Cleveland Cavaliers. Sa pagsaylo ni Clarkson sa Knicks, makaupod sini ang nagapangunang nga player sang team nga Sunday Star guard Jalen Bronson, big man Karl Anthony Towns, kag mga forward nga Sunday OG Bobby kag Mikal Bridges. 6:48 sa aga, Aida Amar Ali. Ma'am Aida Amar Ali sa Anjo Store sa Miag-Aw, Iloilo. Ma'am Aida Amar Ali, thank you ma'am. Patunog pagit ang radyo hasta karon sa Foro de los Pueblos. Ma'am Chari Istanza, Medico Lisio. Kay Sir Ronnie Silva sang Clean Taxi. Nagauran do karon sa Sohoton, Barotac, Nevo. Ma'am Banhaw, Sir Saldi, hindi ka mo magsuray ha. Para hindi ka mo mag tip onon. Ma'am Jonah Saldo, aga pa si Ma'am Jonah, bisigit kami klase. Academy White Dragon sa Sitio Agbariri, Barangay Tagubong, Pasay City, Iloilo. Good morning also, Vice Mayor Merloy Panga Lamasan Picso. Kagkay Kapid, Jenilyn Labiaga sa Tipolo, Dueñas, Iloilo. Sir Glenn Diaz sa Deca Home Subdivision, Santa Barbara. Diaz family, Mark Espinosa Failana, Gemma Crisalis Sumido, Sir Jerlan Sumido, thank you! Balitang Entertainment. Game pa tag sa actress nga si Sunshine Cruz sa iya nga Facebook nga isa lamang ka fake news ang nagagawa nga huring-huring. May kang tanan sa physical abuse kay ginaligar pagbulagay nila sang iya ka relasyon nga si Atong Ang. Nagbanugyan man ini sa iya himata kag mga abyan nga mangin vigilante sa fake news. Kung adumduman gin confirm sang negosyante nga si Atong Ang ang ila relasyon ni Sunshine sang Disyembre tuig 2024 matapos sila nakitaan nga naghalukanay sang actress. 6:49 sa aga, oras dulong sang DTX 500. Balita Extra Special. Balitang Extra Special. Ang balitang Extra Special ginadulong sang Mighty C. Mamugno naman ako Isakari Lucas! Look! Are you awake na? Kapaligo ka na, Lok? Bugtaw na, Lok, ah. Good morning, Lucas. Ay dala sa Bones sa Karinderya sa kilid sang Pure Gold sa Barotac, Nuevo Iloilo. Sir Mark Baikin, Sir B-Boy Berdejo, may kay Ma'am Sharon May Berdejo Baikin, kay Tita Perly Berdejo, kay Sir Melchizedek Berdejo, and Pastor Ningning Berdejo. Bugnohon ko gid si Ramonito. Good morning, Pastor Ningning. Kay Manong Rene, kay Robin Berdejo, Tita Nick Guarjalao Berdejo, and Architect Sir John Berdejo. Good morning. Sa balitang Extra Special dito sa United Kingdom sa UK. Naghisugot ang mga estudyante nga lalaki sa UK High School na magsuksok sang palda mo sa tuman nga kainit sa panahon sa tion sang summer. Ini matapos wala sila gid pasugtan nga magsuksok sang shorts. Sa baylo sang pantalon sa ila ginhingyo agud mas mangin comfortable ay ila pamatsag sa tunga sang mainit nga panahon. Bangod ginatindugan sa eskwelahan ang pagsulundan nga wala gina panugutan ang shorts
wala sila ginpasugtan sa ilang request. Apang bangod hindi makagwanta sa kainit sa mga estudyante, nag-decide sila nga magsuksok sang palda. Bangod wala man sang pagsulundan nga hindi sila pwede magpalda sa eskwelahan. Dapat kung lalaki ka, hindi ka magpalda, tood. Salaan ka na karon. Hindi ka mag-cross-dress. Lasay 52 na sa aga, Geraldine Baldoque, Ma'am Violeta Joso, Jonas Saldo, Medi Coliso, Aida Amar Ali. Thank you. Sumara ka mo sang D3 Bayo. The people kept on sinning and refused to believe in miracles. So God cut their lives short and gave them years of terror and disaster. Nagpadayon sila sa pagpakasala. Bisa naghimo sa mga milagro ang Dios, wala sila nagtuo sa iya. Gani, gulpi lang sang Dios gintapos ang ila kabuhi paagi sa inali nga kalaglagan. Psalm 78 verses 32 and 33. Whoever is of God and belongs to Him hears the truth of God's words. For this reason, you do not hear them, because you are not of God and you are not in fellowship with Him. Ang mga tao nga iya sang Dios, nagapati sa pulong sang Dios. Pero tungod kay kamo hindi iya sang Dios, wala kamo nagapati. John 8 verse 47. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who alone does wonderful things. Dalayawan ang Dios nga amo langgid ang nagahimo sang makatilingala nga mga butang. Psalm 72 verse 18. This is the word of God. Sir Jean Ray Seaman, good morning. Miliesa family. Ma'am Aisha Ahmad, Ligorita Bausares, Nonito Sombong, Ma'am Edna Sombong, Lino Formason, sa Zone 2, Nabitasan Lapas. Thank you, sir. Pamati sila sa radyo, Sir Lino Formason, kay Sir Darwin Morales, sa Talungonan, Pasig City, Sir Eric Gose. God takes all the glory, and Christ alone is exalted. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy Birthday greetings to Angel Havelosa. Jel, gayom-yom gid si Mama Gingging ba? Mama Ging! Nagutom na ako. Why ko kinaon halin sa nagligad nga adlaw. Maluoy ka. Kapati-bati ba? Angel Havelosa sa San Juan Molo. The Lord bless you and keep you. Kag subong man nga adlaw birthday ni Nini Little. Little nga hanggod doon Katatlo nga bata, produkto sa paghigugmaanay, anday papabot kag Mama Betty. Nagadunyas day Nini Little, Ma'am Jana Aclarason Soloso. Kay Nini Jana sa UK, the Lord bless you and keep you. Hindi lang anay ni mamana. Enjoy lang anay ni isang pagka-single blessedness. Kung kadali si Papa Bot ka si Mama Bet, ang bali nga kalma. Kalma kay abansi kita. Ini Jana Soloso. The Lord bless you and keep you. Grabe nga birthday ni Angel kag ni Jana ba? Bongacious ba? Kadlaw lang si Mama Betty, hey. Hindi pagdali Mama Bet. Ano mo na karon kung gusto niya maglaon Ang lalaki, ang bali nga, relax, kalmanoy. Lasay 56 na sa aga sa Pilipinas. Oras kinadulong sang Mighty C. Ben Aujero Francia, kag Alex Escalante. Ang panamyaw nga bonggang-bongga karon sa Foro de los Pueblos. May agreement kami ni Sir Paul mo kung asa lang kami oras, asan oras.
Magpamati sa Health Alert kag sa Foro de los Pueblos. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero, Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa apat katuig nga pagdulong. Apat katuig nga pagdulong sang kampyon nga balita, apat katuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Ted Aujero, Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampyon sa balita.